Mayong adlaw mga bata, ako gali si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon. Sa subong nga adlaw, may araan naman kita nga bag-o nga leksyon sa aralin palikunan 3. Ang ini nga leksyon parte na sa ikatlo nga markahan. Leksyon 2, impluwensya sang klima kag lokasyon sa palanghabuhian sa mga tawo sa isa ka lugar. Dali na mga bata, magkuha na kamo sa inyong lapis kag papel kag pagasiguran na naton ang aton nga leksyon. Hibalua ini. Sa leksyon nga ini, ginapaabot nga ikaw makapaathag kung paano makaimpluwensya ang kahimtangan kag klima sa klase sang pagpangabuhi sa mga probinsya sa aton rehiyon. Handa na bala kamo mga bata? Abi, tinghwai ini. Direksyon, basaha kag intindiha ang mga dinalan. Ibutang ang tinaga nga konporme sa blanko kung insakto ang ginahambal sa dinalan kag indi konporme kung indi. Isulat ang imo sabat sa papel. Ano gani ang isulat mga bata? Very good. Konporme o kon indi konporme. Una nga pamangkot. Hindi lang pagpangabuhi kundi pati ilistaran, panapton kag trabaho ang nakaimpluwensya sa klase sa palangabuhian sa mga tao. Ano ay hanang mga sabat mga bata? Konporme o hindi konporme? Ikaduwa nga pamangkot. Manubo kag himo sa mga bato ang mga balay sa mga lugar nga permi lang ginaagyan sang bagyo. Sa liwat, manubo kag himo sa mga bato ang mga balay sa mga lugar nga permi lang ginaagyan sang bagyo. Ikatlo nga pamangkot, sa mga lugar nga permi lang nagasilak o ginasilakan sang adlaw kag mainit, nagasuksok ang mga tawo sa mga manipis kag halog nga mga panapton. Konporme o kon indi konporme? Ikaapat nga pamangkot. Dako ang kita sang mga manugpangisda kung malain ang tiyempo sa ila lugar. Dako ang kita sa mga manugpangisda kung malain ang tiyempo sa ila lugar. Kagang ulihi nga pamangkot, number 5, halos tanan nga nagaistar sa syudad, pag-opisina o pagpang-empleyo sa nagkalain-lain nga kumpanya kag pabrika ang ila nga panghabuhian. Konporme o kon indi konporme? Ang atong nga leksyon sa subong adlaw mga bata nahanungod sa impluwensya sang klima kag lokasyon sa palanghabuhian sa mga tawo sa isa ka lugar. Ari mga bata, ang isa ka mapa sang Rehiyon 6 o kon nakatungdan Visayas. Ano gani sa liwat mga bata ang mga probinsya nga makit-an sa Rehiyon 6? Very good mga bata. Ang mga probinsya nga makit-an sa Rehiyon 6 amo ang Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras kag Negros Occidental. Ang pamangkot mga bata, sa diin nga lokasyon sang Rehiyon 6 makit-an ang inyo probinsya. Makit-an ba lang inyo probinsya sa Nabagatnan, sa Naaminhan, sa Nakatungdan, o kon sa Nasidlangan? Ano ang mga nagapanguna nga palangabuhian sang inyo probinsya? Nakahibalo bala kamo mga bata sang palangabuhian sa inyo nga probinsya? Anong mga ini? Ang masunod nga pamangkot, sa ano nga mga produkto nanginbantog ang inyo nga probinsya? Kag ano ang hindi maayo nga mga epekto sang klima sa inyo probinsya? Ang tanan nga mga pamangkot nga ina mga bata masabat naton sa subong nga adlaw. Ano ang inyo kailangan nga obrahon? Magpamati lang kamo kay Sir Steve kay isa-isahon naton nga hibaluon ang lokasyon kag ang klima
kag kung nagakaapekto bala ini sa palangabuhian sang inyo nga mga probinsya. Apang bago kita magsugod sang atong nga leksyon sa subong nga adlaw, baliki ini. Di bala mga bata ang atong nga leksyon sa nagligad nga semana nahanungod sa kultura. Ang kultura may duwa ka klase, ang material kag di material. Sa subong, hibaluon ni Sir Steve kung nadumduman nyo pa ang inyong leksyon na hanungod sa kultura. Ilista sa graphic organizer ang mga nahibaluan mo na hanungod sa pamatasan, sa tradisyon, sa produkto, sining kag iban pa nga nagabug-os sang inyong kultura sa kaugalingon nga probinsya. Mga bata, sa inyong papel, i-drawing ninyo ang graphic organizer. Isulat sa tunga ang tinaga nga kultura, kag sa palibot sini, isulat ninyo ang inyong nga nadumduman kag nahibaluan na hanungod sa kultura sa inyong kaugalingon nga probinsya. Okay mga bata? Diskubriha. Dako ang kaangtanan sang lokasyon kag klima sa pangabuhian sa mga tao. May impluwensya ang mga ini sa una, mga produkto nga ginahimo sa lugar. Ikadua, klase sang pananom. Ikatatlo, pagluto sang pagkaon. Ikaapat, mga panapton. Ikalima, klase sang balay. Kag ikaanom, pagpili sang obra o kontrabaho. Ano kanubot silingon sini mga bata? Buot silingon, may ara gid sang kaangtanan ang lokasyon sang probinsya kung diin kamo nagaistar kag klima sa palangabuhian sa mga tawo nga nagaistar sa lugar nga ina. Sa mga tawo nga nagaistar sa mga lugar nga urban o kon syudad, kalabanan nagaobra sa opisina kag pabrika. Sa lugar naman nga rural o kon malayo sa syudad, parte sa agrikultura o kon pagpananom kag pagpangisda ang kalabanan nga obra sa mga tawo diri. Makit-an ninyo sa laragway ang itsura sang isa ka urban kag isa ka rural. Kamo mga bata, sa diin kamo nagaistar? Sa urban o kon sa rural? Ang una nato nga kadtuan mga bata, amo ang probinsya sang Iloilo. Ang makita inyo sa laragway, isa ka parte lamang sang probinsya sang Iloilo. Dali na mga bata, maglagaw na kita sa Iloilo. Ang probinsya sang Iloilo makit-an sa nasidlangan nga bahin sang isla sang Panay. Baybayon ang dako nga bahin sa may naaminhan, nasidlangan kag nabagatnan sang Iloilo. Mga patag kag nagaalalangot nga kabukiran naman ang sa nakatungdan. Tungod sa lokasyon sini, pagpanguma kag pagpangisda ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga tawo diri. Ano kano mga bata ang nagapanguna nga pangabuhian sa mga taga Iloilo? Very good! Ang pagpanguma kag pagpangisda. Humay, lubi, mais kag utanon ang nagapanguna nga pananom sa mga Ilonggo. May ara man munggo kag pakwan o konsandiya kung tag-ilinit. Tubo, pinya kag lubi ang ginatanom sa mga kilid sang bukid pareho sa may syudad sang Pasig. Amo ina mga bata ang nagapanguna nga produkto sang syudad sang Iloilo. Bugana sa mga ulutanon paro sang karot, sayote, patatas, repolyo kag pipino sa mabugnaw nga tiyempo sang lugar pareho sang Bucari Leon. Nakakadto na bala kamo mga bata sa Bucari Leon? Ang Bucari Leon mga bata ginbansagan nga Little Baguio sang nakatungdan Visayas. Gintawag ini nga Little Baguio na hanungod sa klima sini nga malamig. Pareho sang Baguio. Malapad nga palangisdaan ang makita sa Banwa sang Dumangas.
nga may dako nga produksyon sang bangros kada tuig. Sa diin kano mga bata nga banwa makit-an ang dako nga produksyon sang bangros kada tuig? Very good! Makit-an ini sa banwa sang Dumangas. Bisan pa nga amo ini ang sentro sa pangisdaan, ang istansya ang ginbansagan nga Alaska of the Philippines. Naka-eksperyensya man ini sang gamay nga kita sa panahon sa tag-ululan kag bagyo. Pareho sang Concepcion, Carles, Batad, Ahoy kag San Dionisio san Aminhan. Tigbawan, Gimbal, Miag-aw kag San Joaquin sa may nabagatnan. Pero ang tiyempo nga ini ginahandaan na sa mga manugpangisda. Nagatanom sila kag nagapanuba kag nagahimo sang pawod nga nipa nga ginahimo nga atop sang balay kag iban pa nga pwede mabaligya. Tungod sa pandemya nga tugas ang kagaw o bantog sa tawag nga coronavirus, amo man ini subong ang ginahimo sa mga tawo. Bisan ano na lang nga klase sang obra ang ila ginahimo para makakwarta lang, nga may ibakal sa makinahanglanon sa ila pagpangabuhi, ila binagid ang pagkaon. Kabay pa mga bata, may ara kamo nga naintindihan hanungod sa lokasyon, klima kag palangabuhian sa mga taga Iloilo. Sa subong, magkadto na naman kita sa Guimaras. Nakakadto na bala kamo mga bata sa Guimaras? Very good! Ang Guimaras, isa ka probinsya ng isla. Natungan ini sang Panay kag Negros. Pagpangisda ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga tawo sa Guimaras. Ano kano mga bata ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga tawo sa Guimaras? Very good! Pagpangisda. May malapad man ini nga tanamnan sang mangga kag kasoy. Kada tag-ilinit, dako ang produksyon sang mangga sa probinsya. Tungod amo ini ang bulan nga maayo ang pagpamunga sa mga mangga. Kung tag-ululan, naibanan o kung nabuhinan ng ilang produksyon, tungod ginasamad sang ulan ang mga bunga sini. Nakabulig man ang turismo sa palangitan-an sa mga tawo sa Guimaras. Ginakadtuan man sa mga turista ang ila mga baybay, mango orchard, kag wind farms. Nakalagaw man bala kamo mga bata sa Guimaras? Kag nakaligo man bala kamo sa mga baybay sa Guimaras? Wow mga bata, kanami galis ang imong eksperyensya. Ato mga bata ang nagapanguna nga palangabuhian sang mga taga Guimaras. Subong maglagaw na naman kita sa Aklan. Ang Aklan amo ang pinakatigulang nga probinsya sa isla sang Panay. Pagpanguma kag pagpangisda ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga Aklanon. Ano kano mga bata ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga taga-Aklan? Very good! Pagpanguma kag pagpangisda. Ibalo bala kamo mga bata nga ang nagapanguna nga produksyon sa abaka sa rehiyon amo ang Aklan. Isa sa pinakamaayo nga palangitan-an sa probinsya sang Aklan amo ang turismo. Ila binagid ang isla sang Boracay sa panahon sang tag-ilinit. Pero nagagamay man ang kadamuon sa mga turista nga nagakadto diri sa panahon sing tig-ululan o malain ang tiyempo. Delikado ang baybay bangod sang mabaskog nga balud sa kalalawran tuga sang mabaskog nga hangin. Amo ini mga bata ang naragway sang isla sang Boracay. Nakakadto na bala kamo mga bata sa isla sang Boracay? Wow! Kanami galis ang imong eksperyensya sang naglagaw ikaw sa isla sang Boracay. Ang isla sang Boracay mga bata kilala sa mapino nga balas kag malimpyo nga baybay. Paghimo sang asin kag pagbulad sang isda o kon paghimo sang uga ang iban man nga nagapanguna nga palangabuhian sa mga taga-Aklan. Pero naapektuhan ang mga produksyon sini kung malain ang tiyempo, ilabi na gid kung tag-ululan kag mabaskog ang hangin. Amo ato mga bata ang nagapanguna nga palangabuhian sang mga taga-Aklan.
Subong maglagaw na naman kita sa Capiz, o mas kilala sa tawag nga the seafood capital of the Philippines. Ang probinsya sang Capiz makit-an sa naminhan na sidlangan sang Panay. Ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga taga-Capiz amo ang pagpangisda. Gani ginbansagan ini nga the seafood capital of the Philippines. Ano kano mga bata ang nagapanguna nga pangabuhian sa mga taga-Capiz? Very good! Ang pagpangisda. Dako ang kontribusyon sa probinsya sang Capiz sa industriya sa pangisdaan sa atong pungsod. Diri naghalin ang ginakuhaan sang madamo nga lukon, alimango, kag uga nga isda. Ang bantog nga Capiz shell nga amo ang kalabanan nga ginaobra nga dekorasyon sa balay, kag nagapanguna man ini nga gamit sa pag-obra sa mga nagkalain-lain nga pangregalo o kung souvenir items nga ginadala sa iban nga pungsod. Ang makita inyong mga bata sa Laragway, halimbawa sang isa ka produkto sa mga taga-Capiz nga ginatawag nga Capiz shells. Pagpanguma ang isa pa sa nagapanguna nga palangabuhian sa mga nagaistar sa nakatungdan nga bahin sang Capiz. Humay, mais, lubi, tubo, saging kag cut flowers ang iban pa nga mga produkto diri. Amo ato ang nagapanguna nga palangabuhian kag klema nga naeksperyensyahan sa mga taga-Capiz. Sa subong, magdiretso na kita sa Antique, where mountains meet the sea. Ang probinsya sa Antique makit-an sa nakatungdan nga bahin sang Panay. Tungod nagaatubang ini sa dagat sang Sulo, naka-eksperyensya ini sang mabaskog nga mga balod kag bagyo. Pagpanguma, pagpangisda, pagmina kag paghabol o paghabi ang palangabuhian sa mga taga-Antique, o kon ginatawag naton nga Antiqueño. Ang nagapanguna nga produkto sa probinsya sa Antique amo ang humay. May ara man mais, munggo, mani, kamote, kamoteng kahoy, ube, saging, mangga, pinya kag madamo pa. Sa pagpangisda naman, sari-sari diri nga isda ang ila nakuha kag bugana sa seaweeds sa ila lawod. Ang Antique kilalaman sa industriya sang paghabol sang tela nga ginahimo nga patadyong kag tela nga himo sa hibla sang pinya. Ang makita inyo mga bata sa Laragway, halimbawa sa isa ka patadyong nga ginobra sa Antique. Pagmina ang palangabuhian sa iban sa mga taga-Antique. Tungod may ara sila sang minahan sang coal sa isla sang Semirara. Nagaobra man sila sang kalamay o moskobado kag bandi nga pampasalubong. Madamo man ang nanamian sa mga lugar sang probinsya kag ginakadtuan ini sa mga turista pareho sang isla sang Malalison, mga suba sang Malumpati kag Bugang, kawa sang Tibyao kag hinagdan nga talamnan sa Humay sa San Remigio kag Valderrama. Kamo mga bata, nakalagaw na bala kamo sa Antique? Kag ano nga lugar sa Antique ang inyong aging kadtuan? Wow, kanami gali mga bata sa inyong eksperyensya. Padayon ang pag-uswag sa mga Antiqueño, bisan pa nga ginaproblema nila ang mabaskog nga bagyo nga nagaagi sa ila nga probinsya. Amo ini mga bata ang isa sa problema sang taga-Antique. Bangod ginalabayan sila sang mabaskog nga bagyo kag dalagko nga mga balod. Amo atong mga bata ang nagkalain-lain nga panghabuhian kag klema nga ginaeksperyensya sang mga taga-Antique. Sa subong, magdiretso na kita kag maglagaw na kita sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental isa sa duha ka probinsya sang isla sang Negros. Nasa nakatungdan ini nga kipot sang Guimaras kag isla sang Panay. Kag ara sa nasidlangan ang probinsya sang Negros Occidental. Ang probinsya sang Negros Occidental kilala bilang Sugar Bowl of the Philippines. Tungod tubo ang nagapanguna nila nga produkto.
Madamo sang sugar mills o kon galingan sang tubo ang makit-an sa probinsya. Pareho sang Victorias Milling Company sa syudad sang Victorias. First Farmers Holding Corporation sa syudad sang Talisay. Binalbagan Isabela Sugar Company Biscom Incorporated sa Binalbagan. Universal Robina Corporation Sonedco sa syudad sang Kabangkalan. Kag Central Azucarera de la Carlota sa syudad sang La Carlota. Pagpanguma ang palangabuhian sang kadamuan sa mga Negrense, tungod sa malapad nga patag kag tama nga klima sa pagpananom. Makita ang malapad nga talamnan sang humay sa halos tanan nga banwa kag syudad sa probinsya. Bugana man diri ang produksyon sang utanon, mani, lubi, prutas, dairy products kag kararoton pareho sang balinghoy kag kamote. Sa nabagatnan nga bahin sang Negros Occidental may ara malapad nga dagat nga ginakuhaan nila sang dalagpo nga isda. Bugana sila sa tuna kag blue marlin. Ang Hinubaan ang kilala bilang Blue Marlin Capital sang Negros kag iban pa nga mga manggad sang dagat. Gani madamo diri sang manugpangisda. Ang turismo isa man sa ila nagapanguna nga palangabuhian. Kay madamo nga mga tahom nga lugar kag talan-awon nga pwede pamasyaran o katuan. Ang sericulture o pag-atipan sa mga silkworm isa man sa ila industriya nga nagapakilala sa Negros Occidental. Ang produkto sang silk sang bago amo ang ginagamit sa paghimo sang bag, panapton kag iban pa nga kagamitan nga ginadala sa sagwa o sa iban nga pungsod. Amo ato mga bata ang nanari-sari nga palangabuhian sa mga taga Region 6. Dapat ninyo tandaan mga bata nga hindi lang sa pagpananom kag palangabuhian ang nakaimpluwensya sa klase sang pagpangabuhi sa mga tawo sa isa ka lugar. Ginabagay Manila ang ila mga panapton suno sa klima. Sa panahon sang tig-ululan kag kun matugnaw ang tiyempo, nagasuksok ang mga tawo sang madamol nga mga panapton para hindi sila matugnawan. Manipis naman kag halog ang ila ginasuksok kung tiyempo na sang tag-ilinit. Kag kung ang lokasyon naman sa isa ka probinsya permi ginaagyan sang bagyo, dako nga paghanda ang ila ginahimo. Maluwas sini ang ila nga mga balay, manubo kag himo sa bato. Abi mga bata, usisa ini. Nagasuksok sang madamol nga bayo o kon panapton ang mga tawo nga nagaistar sa matugnaw nga lugar. Halog naman kag manipis nga panapton ang ginasuksok sa mga lugar nga permi mainit ang tiyempo. Matugnaw ang mga lugar nga ara sa ibabaw sang bukid, pareho sang Bucari Leon sa Iloilo. Mga utanon, pareho sang carrots, sayote kag patatas ang ila ginatanom nahanungod sa amuni nga mga klase sang tanom ang nagabuhi sa matugnaw nga lugar. Tubo kag lubi ang pananom sa Negros. Kung panahon sang tag-ululan kag bagyo, gamay ang kita sa mga manugpangisda sa istansya kag sa mga lugar nga malapit sa higad sang baybayon. Abi mga bata, tan-awan ninyo ang laragway. Ang laragway nga ina amo ang Antique Terraces nga makit-an sa probinsya sang Antique. Mga pamangkot na hanungod sa laragway. Una nga pamangkot, ano nga klase sang lugar may ara sila? Ikadua, ano nga klase sang klima may ara sila? Ikatlo, ano ayhan ang permi nga ginahimo diri? Ikaapat, paano nakaimpluwensya ang ila pangabuhian sa ila nga lokasyon? Kag ulihi nga pamangkot, magsulat sang duha kaparapo parte sa kinaugali sa mga taho diri nga may kaangtanan sa lokasyon sang ila probinsya. Himuon inyo ina mga bata sa inyo papel. Himua ini.
Kilalaha ang klase sang komunidad nga ginalaragway. Isulat ang R kung ini rural, kag U kung ini urban. Sa liwat mga bata, isulat ang letra nga R kung rural, kag U kung urban. Una nga pamangkot, pagpanguma ang nagapanguna nga palangabuhian sa mga tawo diri. Ikaduwa nga pamangkot, ang dako nga bahin sang ila produkto nagalin sa pagpangisda. R o kon U, rural o kon urban. Ikatlo, moderno ang kalabanan nga gamit sa mga tawo diri. Ikaapat, simple lang ang pagpangabuhi sa mga tawo sa sini nga komunidad. Kag ulihi nga pamangkot, pag-opisina ang kalabanan sa mga palangabuhian sa mga tawo diri. Pagtakos sa imo natun-an. Direksyon, basaha kag intindiha ang mga dinalan. Isulat ang letra nga H kung para sa imo insakto ang ginahambal sang dinalan, kag S kung sala. Isulat ang imo sabat sa papel. Una nga pamangkot, ginabase sa mga tawo ang ila panapton, palangabuhian, balay kag pananom sa lokasyon sang lugar nga ila ginaistaran. Husto o kon sala, isulat lang ang H o kon S. Ikaduwa, palareho ang lokasyon, palangabuhian kag klima sa tanan nga lugar diri sa rehiyon. Ikatlo, madamol nga panapton ang ginasuksok sa mga tawo sa lugar nga matugnaw ang klima kag manipis naman sa mainit. Ikaapat nga pamangkot, madamo nga mga turista ang nagakadto sa mga lugar diri sa aton rehiyon kun malain ang tiyempo. Ulihi nga pamangkot, sa mga lugar nga may matugnaw nga klima, maayo magtanom sa mga otanon pareho sang sayote, carrots kag patatas. Dugang nga hilikoton. Ihatag ang imong opinyon sa sitwasyon. Isulat ang imo sabat sa imo papel. Una nga sitwasyon mga bata. Nagdako kag nagaistar ka sa syudad sang Iloilo. Naandan mo na magsoksok sang malipot kag manipis nga bayo. Ginhagad ka sang imo abyan nga magbakasyon sa Bucari, Leon. Ano nga klase sang bayo ang dalon mo kag ngaa? Isulat ang imo sabat sa imo papel. Kinaandan na sa mga probinsya nga malapit sa kagulangan ang may mga kagamitan kag mga istorya na hanungod diri. Maghatag sang isa ka istorya na hanungod sa kagulangan nga nahibaluan mo. Amo ina mga bata ang aton leksyon sa subong nga adlaw. Kabay pa nga may ara kamo nga natun-an parte sa klima, mga palangabuhian, kag lokasyon sa mga nagkalain-lain nga probinsya diri sa Region 6. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati. Sa liwat, ako si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon, nga nagahambal nga hindi gid pagkalimtan ang magtuon. Madamo gid nga salamat mga bata kag magkit-anay kita liwat.